Ginatag ni Interior and Local Government Secretary Junvic Rimulya nga wala sang kakulangan sa seguridad sa Ateneo de Zamboanga University may kang tanan sa pagpangluthang sa sulod sang campus ang Agosto 18. Base sa investigasyon nakasulod ang grade 8 nga suspitsado paagi sa emergency exit nga wala nagkalaka bilang kabahin sa standard security protocols ng eskwelahan. Ini ang rason nga may nalutsutana nga security sa main gate. Sunod kay Rimulya, hindi magkilalahay ang suspitsado kag ang biktima. Ginalantaw man sa mga otoridad ang digital activities ng suspitsado lagip na ang iya pagkahilig sa mga video game. Liwat nga nagpanawagan si Rimulya nga dumilian na ang games nga Roblox kaga magpatuman sa strikto nga mga layi para sa insakto nga pagdumala sa mga armas sa subong padayon pa nga ginaimbestigaran ang motibo sa pag-atake. Ginapaabot nga ipagwa ang final nga police report buwas nga adlaw Agosto 24.